Lawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time in punto alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mayong hapon sa siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari na nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit niya nagabagang mabalita, diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw, Webes, Patsa 21, sa bulan na sang Abril, sining ito 2022. 18 kaadlaw na lang gid ang nabilin antes ang aton nga May 9, 2022 national and local elections. Kakaroon kadto nakita sa aton nga mga headlines. Victorious mayoral candidate Javi Benitez nagpanindugan nga wala sang kamatuoran ng aligasyon ni June Adorio nga siya ang ginpaluhod kag ginpabisa. Bacolod City Police Office 95% na nga handa para sa eleksyon. Parish Pastoral Council for Responsible Voting sa Negros Occidental nagalaam nga madugangan pa ang mga volunteers nga magaserbe sa eleksyon. Office of the Governor maghatag sang bulig kon magpalapit ang pamilya sang maestra nga ginpatay sang principal sa hinubaan. Rate sang kuryente sa Seneco nagsaka subong nga bulan. Personal grudge, isa sa mga motibo nga ginalantaw sang kapulisan sa pagtiro sa 22 anyos nga lalaki sa bagsakan sang Libertad Market kagabi. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Amuyad to mga kabombo nga aton nga mga headlines sa karon saylo nakita sa mga detalye na sa aton nga mga nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Lianizel Minardo. Kag Bombo Zaldi Foro the second kakaron. Kato nakita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita. Nagpanindugan si Victorious mayoral candidate na Javi Benitez nga wala sang kamatuoran ng aligasyon sang bata ni Councilor Virgie Adorio nga siya ang ginpaluhod kag ginpabisa sang Marso 28 kasunod sang ilang nga meeting. Sa statement nga ginpagwa ni Javi Benitez, ginatag sini nga nag-request si June Adorio sang meeting kung sa diin luyag sini nga maghingyo sang pasaylo bangod ng gaduda ng mga tao sa iya nga loyalty sa partido kag sa team. Suno kay Javi, first time niya nga na-meet si June Adorio. Sa nga mga tion gani wala siyang rason nga himuon niya ang pagpaluhod yung pagpabisa. Suno sa mayoral candidate wala sang basihan sala malisyoso kag imahinasyon lamang ni June ang tanan agud nga mamantsahan ang maayo niya nga reputasyon. Panindugan sang bata ni Benitez, politika nga ang rason sa likod sang pahayag ni June Adorio. Suno kay Javi, may iba niya mga tawo sa nasambit nga pagsinapol nga makatestify kung ano gid ang matuod nga natabo sa karon suno sa kandidato. Ang kaangay sini nga mga butang ang pagadalon sa proper forum. 95% na nga preparado ang Bacolod City Police Office para sa eleksyon sa Mayo 9. Suno kay Bacolod City Police Office spokesperson Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, may mga police officers nga iga-deploy sa kada polling center sa siyudad sang Bacolod. Santo sa security plan, duha tubtub 4 ka personal lang iga-deploy sa kada eskwelahan nga amo ang ginagamit bilang polling center samtang may yara man sa mobile unit nga magalambiyong sa Bacolod samtang ginapatigayon ang piniliay. May yara man sa mga police officers nga maghahatag sang seguridad sa transport sang vote counting machines, mga balota kag iban pa nga election paraphernalia. Suno kay Gabana, 95% pa lang ang security preparation sang BCPO bangod ang 5% ang natigana para sa anuman nga pagbago samtang nagahilapit ang adlaw sang eleksyon. Nakahanda naman ang mga soldado sa pagpabilin sang kalinong kag katawhay sang eleksyon sa Negros Island kag sa Panay Island. Suno kay 3rd ID spokesperson Captain Kim Apitong, nagplastar na mga soldado sa nagkalain-lain nga mga lugar nga nasakpan sang 3rd ID antes pa man ang pagsugod sang election period. 18 diyas ang nabilin antes ang eleksyon sa Mayo 9. Suno kay Apitong, 100% na nga handa ang mga soldado kung sa diin nagapatigayan ng mga ini sang checkpoint. Sa karon suno kay Apitong, wala sang kakulangan sa puwersa sang militar samtang kaupod naman nilang iban pa nga mga law enforcement agencies sa pagbantay sa eleksyon. Hindi naman sini malipod nga may mga report angot sa
extortion sa Negros Oriental apang sa karon hindi pa ini mabuyagyag pending sang validation. Wala naman nadugangan ang duha ka report angot sa extortion. Gindula man sini ang kahangawa sang publiko bisan may engkwentro nga nagluntad bangod malayo man ang ilang nga ginaluntaran. Ay talagang prepare na po natin, na-increase na po natin yung mga personnel po natin sa bawat area po na kung saan may concern po tayo pagdating sa election. Ganun din po sa iba pang areas, dito po sa Panay at Negros. Ang kabans magpahayag ni 3rd ID spokesperson Captain Kim Apitong. Nagalaom ang pinuno sang Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kan PPCRV sa Negros Occidental nga madugangan pa ang ilang mga volunteers nga magaserbe sa eleksyon sa Mayo 9. Sa interview sang Bombo Radio kay Father Chris Gonzales, padayon pa ang paglista sa mga volunteers ilabi na nga nagahatag man ang kada parokya. Sa karon suno kay Gonzales hindi magnubo 1,500 na ang nalista nga volunteers para sa Negros Occidental. Sa Sabado patigayuno na ang General Assembly sa mga volunteers kung sa din igapa idalom sila sa orientation. Bangod ginalikawan ang pagtililipon sa madamo nga mga tawo magapadala lang sa tiglawas ang kada parokya samtang ang iba naman ang magatambong lang sa online. Diri naman iga-orient ang mga volunteers kung ano ang ila obligasyon sa eleksyon. Suno kay Gonzales, hindi kinahanglan nga yara sa voting centers ang tanan nga volunteers sa adlaw sa eleksyon bangod may pipila nga hindi pabutante. Ang importante nga sila ang makabulig sa transparent nga piniliay. Madamo naman nga volunteers ang makapila nakabeses nga nag-volunteer samtang ang iban ang first timer. Siguro nagalabot naman kita libo naman sa aton nga mga volunteers. No? Sa sinigan ng Sabado, may ara kita nga General Assembly. Although himuulan din namon puro man online. May mga representante lang sa kada parokya, representante lang. No? Ang iba niya sa online na lang ma-attend. Ang kabahin sang pahayag ni Father Chris Gonzales, pinuno sang PPCRV Negros Occidental. Nag-amot-amot ang mga manunudlo sa Negros Occidental kay sa Bacolod agud ibulig sa pamilya sang maestra nga si Almarisa Aroy nga ginpatay sang prinsipal sang Bilbao Oibico National High School sa Banwa sang Hinubaan kun sa diin ginpatay man ang iyang nga bana. Madumduman niya ginluthang ni Warren Escosar ang manunudlo nga si Almarisa Aroy kag bana sini nga si Christopher Aroy sa sulod mismo sang school campus sang Abril 12 kag nagpanginmatay man ang prinsipal. Suno kay Arnaiz nakapadulong na sa ginhayaan sa mga biktima sa Banwa sang Kawayan, ang supervisor agud nga maghatag sang gamay nga bulig para sa nalisdan nga pamilya. Sunod diri sa tiyon nga magtahaw-tahaw na ang kainit sang issue. Magapatigayon ng DepEd sang psychological intervention agud nga masiguro ang mental health sa mga kabataan sang mag-asawa. Makigaangot man ang DepEd sa mga state university kag colleges agud nga sa temprano pa lang makakuha na sang scholarship. Sunod pa kay Arnaiz, hindi man na makahatag sang bulig ang DepEd bangod wala nakabutang sa pagsulundan sini nga covered sang benefits nga ang mga natabo sa mga manunlo bangod sa personal nga bagay apang tinguhaan sa mga ini nga mahatag ang posible nga bulig nga mahatag nila sa pamilya sang biktima. Ginatugyan naman ni Arnaiz sa mga otoridad ang investigasyon sa natabo nga krimen. Nagapangdangat man sa ini sang pagpakigunong sa mga pamilya sa mga napatay sa shooting incident. We are planning to also reach out to the family, kay especially nga this affects also the mental and the emotional aspects ng pamilya. So gusto man natin sila nga buligan sa ina nga aspeto by providing them also with some psychological interventions, no, para masigurado naman ang mental health, especially sa kabataan na dako gid ang apekto sa ila. Ang kabans pagpayag ni Ayan Arnold Arnaiz, ang Public Information Officer sa DepEd Division of Negros Occidental. Nakahatag na sang burial assistance ang local government unit sa hinubaan sa mga napatay sa shooting incident nga nagluntad sa Bilbao Oibico National High School sa Barangay Puok, Banwa sang hinubaan Negros Occidental sang Abril 12, 2022. Suno kay Mayor Ernesto Estrao, mayara na sila sang ginhatag nga 18,000 nga financial assistance para sa burial sa mga biktima. Suno kay Estrao, wala pa ini nakahibalo kung ano ang mabulig para sa mga kabataan sang mag-asawa nga aroy bangod wala ini
nakahibalo ko na sa diin ang mga kabataan apang kun ini lamang ang masunod, may yara inisang ihatag nga scholarship sa mga kabataan sa tion nga sila ang magkolehiyo na. Suno diri kon maistoryahan na sang bag-o nga magapungko nga principal sa Oibico Belbao National High School kung ano ang mahatag nga bulig sang DepEd mahatag man sang dugang ang LGU sang hinubaan. Naghatag kita financial assistance daw ang mga 18 mil to, 18,000 para sa Boreal kanila. Tapos daw sa Saturday na bla, ilubong to. Ano na. Ang kabahin sang pahayag ni Mayor Ernesto nag-booking para magpanyabit. Wala pa ko ka kuan sang ilang ano na kay una gusto natin sa diin wala ang kabataan sa ang kabahin sang pahayag ni Mayor Ernesto Strauss sang hinubaan. Nagpasalig man si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga makahatag sang assistance sang Office of the Governor kung magpalapit ang pamilya sang mag-asawa nga Almarisa kag Christopher Aroy nga ginpatay sang principal nga si Warren Escosar sa banwa sang hinubaan. Sa interview sang Bombo Radio nagpalabot sang condolences si Lacson sa pamilya sang mag-asawa kasunod sang unfortunate nga hitabo ilabi na nga may kabataan ng mag-asawa. Sunod sa gobernador hindi klaro kung may permit to carry firearms ang principal ilabi na sa karon nga ginapatuman ang election gun ban kung sa diin ginadumilian ang pagdala sang armas lutang bisan mayara pa sang lisensya. Kung nagdala man sang armas si Escosar suno kay Lacson, sigurado nga wala ini sang exemption nagikan sa COMELEC. Suno kay Lacson hindi matag kung ano ang rason sang krimen, apang ang pagpangluthang ang senyales ang guilt, apang hindi ini matumod bangod nagpanginmatay man ang suspetsado. Sa piyaksini nagpanindugan ang gobernador nga wala sang kinamatarong ang sinuman nga tawo nga magpatay sang isig kapareho, madumduman nga pareho nga sa pareho nga adlaw. Magareklamo kun tani si Mrs. Aroy sang sexual harassment bato kay Escosar matapos nga iya ini ginhimuslan kag nagbunga apang gintiro ini sang principal kaupod ang iya nga bana. I'm not sure about the area, no, kung may security man gidira, no. But for one thing, it's really illegal to carry firearms. Kali subong na election time, may banning man. And I'm sure maski lisensyado to siya, I'm sure wala to siya permit from COMELEC. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ginkumpirmar sang pinuno sang Member Consumer Division sang Central Negros Electric Cooperativo kon Seneco nga mayara sang pagsaka sa rate sang kuryente sa bulan sang Abril. Suno kayo ni sa pasaylo 51 centavos ang saka sa kada kilowatt hour o kon 11.43 na ang sukot sa kada kilowatt per hour. Suno kay pasaylo ang rate increase sa kuryente ang bangod sa pass-on charges sa transmission sang kuryente, system loss charges kag mga generation charges. Ginpahayag man sini sang Seneco ang hindi makapasaka bangod kun mayara man dapat mayara sang approval nagikan sa Energy Regulatory Commission o kon ERC. Isa man ka factor sang pagsaka sa rate ang presyo sang produktong petrolyo bangod nagagamit man sila sang coal kag diesel sa pag-generate sang power. Nagapanugyan man ini nga mahimo nga magpadulong sa mabugnaw nga lugar kadungan ang tuman kainit sang panahon. Likawan man suno sa iya ang paggamit sa mga electric appliances nga hindi man kinahanglanon gid. So last month, ang ating rate was only 10.92. For this month, we have an increase of 0.51. So that gives us a total rate for April 2022 of 11.43. Ang nabutang na tira o kung ang kabangdanan gid sa pagsaka ng atong rate ang pass-on charges. Ang kabahin sang pahayag ni Eunice Pasaylo, pinuno sang Member Consumer Division sang Seneco. Liwat na nga ginbuksan ang Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary sa banwa sang Murcia, Negros Occidental para sa publiko. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Cherry Dicena, officer in charge ng Provincial Tourism Office sa probinsya sa Negros Occidental, liwat nga magabukas sumugod subong nga adlaw tubtob sa Abril 30, 2022 apang day accommodation lamang kag sa Mayo 1 mahimo nga maka-accommodar na sila sang overnight accommodation. Suno kay Dicena ang daan nga rate ang sundo nila bangod ang 120 pesos nga proposal rate ang wala pa naaprubahan. Suno diri wala sang walk-in ang mga luyag magbisita sa ang kinahanglan. Mag-book sa Mambucal Mountain Resort Reservation Office sa North Wing Old Capitol Building, Capitol Road, Bacolod 6100 Negros Occidental.
Wala naman sang overnight bangod pagbisita lamang sa resort ang ginapahanugutan bangod ang mga hotels ang under renovation pa. Suno pa sa Provincial Tourism Officer santo sa EO o kon executive order ang requirement sa mga vaccination card sa mga individual nga fully vaccinated. Negatibo nga resulta sang antigen test sa mga kabataan kung ano ang status sa mga ginikanan sa vaccination, anong amuman ang sundon kaya ang valid ID sa mga bisita. Wala man ginapahanugutan ang paandar sang matunog nga sound bangod mahimo nga mabulabog kag malagyo ang mga wildlife sa sanctuary. Ato na i-implement effective anay today. Ang ato na reopening day is the old rate because wala pa na publish ang new rate. Kita na sir sa old rate. Okay, so because sanctuary na to Sir Subong and then may COVID pa naman, pre-registration is required. Ang kabayan sa pagpayag ni Cherry Dicena, officer in charge sang Provincial Tourism Office sa probinsya sang Negros Occidental. Sa katapusan nga balita, wala ginadula sa Bacolod Police Station 6 ang posibilidad nga personal grudge ang motibo sa pagtiro sa 22 anyos nga lalaki sa Margarita Street, Barangay 40, Syudad sang Bacolod pasado alas 8 kagabi. Suno kay Police Major Leo Estupa, Station Commander sa Bacolod Police Station 6, ginabulong subong sa Bacolod Adventist Medical Center ang biktima nga si John Iris Chiva nga residente sang Lizares Street, Barangay 40. Base sa inisyal nga investigasyon, si Chiva ang nagtindog sang gilabihan sang suspitsado kag ini ang gintiro. Siya ang naigo sa agtang kag kritikal ang kondisyon sinibangod wala nakagwa ang bala sa iya nga ulo. Na-recover sa crime scene ang fired cartridge case ang kalibre 45 pistol. Suno sa mga nakasaksi, nagaisahanon lang ang suspitsado kag may nakatuad man nga nagasakay ini sa motorsiklo apang wala pa na validate sa Police Station 6. Suno kay Estupa, tinguhaan sang investigador nga makakuha sang footage sang CCTV camera nga nakakapture sang insidente. Sa pag-usisa sa iyang record, si Chiva ang nadakpan sang tuig 2018 bangod sa paglapa sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Acts. Wala man ginadula sang Police Station 6 ang posibilidad nga personal grudge ang motibo sa krimen bangod may nakaaway si Chiva sa bilyaran sang semana. Apang ginausisa pa kung sino ang iya kontra bangod wala sang ideya ang pamilya angot diri. Wala na natin kay posible may sa personal na personal grudge ang ginalantaw naton kay last 2 weeks may nakontra siya ako sa may bilyaran kagamo na gina-check natin kung ano sino to ang nga kontra nga possible amo ni ang isa man sa mga rason sa mga motibo bala. Ang kabahin sang pahayag ni Police Major Leo Estopa, Station Commander sa Bacolod Police Station 6. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. Kagamuyad to mga kabombo nga mo niya mga pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yan nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Webes, petsa 21 sa bulan sang Abril sa 2022. 18 na lang gid kaadlaw ang nabilin antes ang aton nga May 9, 2022 national and local elections. Kag antes kita magtakop aton danay panumbalikan ng aton nga mga headlines. Victoria's mayoral candidate Javi Binetes nagpanindugan nga wala sang kamatuoran ang aligasyon ni June Adorio nga siya ang ginpaluhod kag ginpabisa. Bacolod City Police Office 95% na ang handa para sa eleksyon. Parish Pastoral Council for Responsible Voting sa Negros Occidental nagalaom nga madugangan pa mga volunteers nga magaserbe sa eleksyon. Office of the Governor maghatag sang bulig kung magpalapit ang pamilya sang maestra nga ginpatay sang principal sa hinubaan. Rate sang kuryente sa Seneco nagsaka subong nga bulan. Personal grudge, isa sa mga motibo nga ginalantaw sang kapulisan sa pagtiro sa 22 anyos nga lalaki sa bagsakan sang Libertad Market kagabi. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. Amuyad to ang aton nga mga headlines. Sa karon standby naman kita sa aton masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Makaupo naman naton si Bombo Dennis Rubica. Kag sa katapusan kami nyo ng intag balita. Bombo Lianizel Minardo. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo
Kakaroon sa aton naman nga Bombo News analysis sigid padala sa aton maukod nga tagpalmati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo gubanay sangalan. Bantayan ang madamo pa nga mga isyu nga magatuhaw. Sa sining mga nabilin nga mga inadlaw, antes ang adlaw magabot, nga mga katawhan kinahanglan ang ila pagbuot. Ang adlaw nga ang mga katawhan amo ang may gahom, labaw pa sa mga lideres ng aton nasyon. Bangod mga nagapadalagan ang paggahukman, base sa ila mga hinimuan. Amo gani nga ang tagsa ka mga nagapadalagan, nagahimo pa maagi sa paggubanay sanghalan, habuyan ay isang isyu nga hindi kinandan, magguba ka lang sa mga katawhan. Apang kung kaysa mga isyu ang may yaraman sang kamaturan, samtang may yaraman nga himo-himo gid lamang, mangin anuman ini nga isyu nga aton mabatian, makabulig ini agud sila ang aton lubos nga makilalaan. Ang ini nga pangunang-unang pananawa nang inpadala ni Jomari Arpon sa Barangay Tangob, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Tips agud malikawan agud makasulod ang kasanagon pag